sa Kawayan, Negros Occidental, tuig 2001. Si Mario, anak sa manggaranon nga pamilya. May dako sila nga tubuhan, tud amo ini ang ilang nga pangabuhi. Adlaw-adlaw, nagapanglakaton sila pakadto sa iban nga baryo para magbaligya sang tubo kag mga utanon. Kag permi sila gakadto sa barangay Yaw-Yaw. Layo ini, pero hindi mabudlayan si Mario. Kay upod niya permi ang iya nga tatay kag ang iya nga tiyo. Wala siya sang kahadlok sang una. Pero may isa ka butang nga permi niya ginahuna-huna. Kada alas 4 sang hapon, nagadali-dali sila nga maghalin. Kag kinahanglan, alas 6 pasado, ara na sila sa balay. Suno sa iya nga tatay, binakulbaan kuno ang iya nga iloy. Pero sa huna-huna ni Mario, may lain gid nga rason. Gani, nagsugod siya nga magbantay. Ginatan-aw niya ang kada lihok sang iya nga tatay kag tiyo sa kada biyahe. Pero bisan pila na katuig ang nagligad, wala gid siya sang nadiskubrihan. Hasta sang isa ka gabi, pagkatapos sang tig-ani, nagtipon ang ilang pamilya sa ila balay. May pagkaon, tuba, lambanog, kag kalipay. Pero sang alas 10 na sang gabi, may nabatian si Mario. Ang iya tatay naghambal sa iya nga tiyo. Nagdugang nagid ang peligro, damo nagid sila. Aswang nagid ini. Nagapanago si Mario kag nagapamati. Diri niya nabatian ang matuod nga hindi ordinaryo ang ilang nga ginakadtuan. May mga ginatago ang iya nga tatay. Pero ini iya lang nga ginahipusan. Isa ka aga, alas 3 pa lang, nagapanglakato na sila pakadto sa barangay Yaw-Yaw. Linong ang dalan. May karito nga ginabutong sang karbaw. Do kabalo na kung diin sila idalon. Pero sang pila na ka oras, naglain na ang tanan. Ang dalan nga ila ginaagyan, hindi pamilyar. Wala na balay, wala na tao, wala na nga sang kasiguraduhan. Hasta may nagpakita, mga nilalang, nga wala sang nawong, nagapalibot sa ilang nga karito. Naghahambal sila sang garalgal nga tingog, pero hindi maintindihan. Daw may mga ginapangayo. Nagbugtaw ang tatay ni Mario. Dali, halin ka diri. Ginpukpok niya ang karbaw, kag ginpadalagan. May nabungguan nga mga nilalang, pero hindi sila matumba. Nagatindog lang sila, kag nagatanaw, na daw nagahulat. Pagtapos ang pila ka oras, nakaabot sila sa isa ka lugar nga makakulba. Isa ka dako nga sementeryo sa ibabaw sang isa ka bukid. Kag sa palibot sini, may baryo nga wala na sang tao. Wala gid tao. Pero dumiga pa nilag sa sulod sang mga bintana. Diri nila nabatyagan nga hindi na ini normal nga lugar. Gusto na sang tatay magbalik. Pero uli na ang tanan. Kag dito nila gindesisyonan na bayaan ang karito
kag ang mga dala, kag magpalagyo sa kakahuyan. Pero samtang nagadalagan sila, nakita nila kung paano ginpamatay kag ginpanghimos sang mga nilalang ang ilang nga dala nga karbaw. Nagdulhog sila sa kakahuyan, pero bisan diin pag sila magliko, pariyo lang gyapon ang dalan. Hasta nga may nagpakita. Isa ka tigulang nga lalaki. "Diri kamo, dali, magsunod kamo sa akon." Wala sila kahibalo kung sino siya. Pero wala na sila sang iban pangapilian. Gani, nagsunod na lang sila. Kag didto, sila nakagwa sa kakahuyan. Suno sa tigulang. Ang lugar nga ila nasudlan, amo ang bagat. Isa ka lugar nga ginakaptan sang mga aswang, nga nagakuha sang kalag sang mga tao. Ginabulag nila ang kalag sa lawas ang biktima. Kag kung mapatay na ang lawas, didto nila ginahigop ang kalag. Amo ini ang ilang nga paagi para mabuhi sa kalibutan sang tawo. 3 ka adlaw sila nagpabilin sa balay sang tigulang. Gintago sila, samtang ginapangita sila sang mga aswang. Sa 4 ka adlaw, ginpasugtan na lang sila sang tigulang na maglagyo. Nakaluwas sila pabalik sa normal nga kalibutan. Pero si Mario, hindi gid malipat. Kay ang nagluwas sa ila, hindi tao, kundi isa man ka aswang na may kaluoy kag tagipusoon.